Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Siyam ka mga manunudlo ag 4 ka mga school staff nga unvaccinated. Wala gipasulod sa Negros Occidental High School. May report si Nico Delfin. Mabalik na kuntani ang maestra nga si Maria Tifel Bulanon sa eskwelahan para mag-obra sa mga module sa iyang mga estudyante sa grade 10. Pero sa gate pa lang sang Negros Occidental High School, wala na siya ginpasulat sa attendance logbook. Rason nga absent ang iyang status. Discriminated gito kay nga inang sa nabalaan kuya sir, even though I am unvaccinated, may rights man ko sir nga mag-ubra. May 19 na katuig nga nagatudlo sa eskwelahan si Bulanon. Magluwas sa iya, may 8 pa ka manunudlo kag 4 ka mga school staff sang bulutuan ang absent man sa ila pagbalik para mag-report sa obra. Unvaccinated sila tanan. Kung pwede lang man tani, ma'am, nang we will do alternative task. Mas hindi alam kami nga kapesto, lang gidya sa sulod school, kay total kadako man bala sa rawan. Maskin kami mga unvaxxer ya, itingog lang da kami, tani, maano man bala si ma'am Samon, and we are so willing gidya sa to work. Ginpatag naman sa ilan ni Josette Terora, principal sang NOHS nga kung hindi sila fully vaccinated, dapat mayara sila sang negative RT-PCR test result o kung rapid antigen test result, antes pa man makasulod sa eskwelahan. Sandig ini sa memorandum sang Department of Education para sa on-site reporting sang teaching kag non-teaching personnel. Gayo sila nga, if possible, basi may alternative kung nga maka ano din sila secure area. Di sila maayo sa akon, dapat sa ano sila maayo. Sa ATF. Kung marasi mo, sila direct. Sige ka implement lang ko ni sayaw. Wala ko No yung entry, kaya no ka man. Oo eh. Kaya ako naman na ang ano, ang masulod. Sila ya, makasulod sila ya. Kung may negative, ako ya, madulaan ubraya, bala. Ti wala ko ya sang ano. Ti 3-5 sir, ti every 2 weeks kami na yung mapaamon na. Ti kabalo naman kamo sa maestra sir, tindog lang may ara kami sir, wala na yung buunod bulsa namon. Para naman sa mga maestra, isa ini kasay isang discrimination. Magluwas nga magasto na para sa ila ang testing. Pero sunod sa pamunuan sang bulutuan, nagasunod lang man sila sa pagsulundan sang DepEd kag para mapangapinan ang masobra sa 200 pa ka mga manunudlo sang eskwelahan. Nico Delfin para sa DGCast Negros.